beneficiaries ang Dole Tupad program nakabato na sang sweldo. Madason nga batch sa mga benepisyaryo gina-validate na. Kagduga nga proyekto sa La Paz Plaza, lauman sa mga pumuluyo. Issue sa pagtampisaw sa mga kabataan sa Coy Lagun, ginsabat sang alkalde. Nag-payout na ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo sa mga benepisyaryo sang Dole Tupad program o kung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers. Ang ini nga programa ang ginlunsar para maghatag sang nagakaigo nga ayuda sa pila ka mga Ilonggo nga nadulaan sang ubra o kun wala sang pangabuhian bangod sa halit nga gintuga sang pandemya. Sa sulod sang 15 diyas, naghatag sang serbisyo ang mga beneficiaries pinaagi sa pagtinlo sa ila tagsa ka barangay. For our Dole Tupad program, no, naka-release na kita sang sweldo sa 345 beneficiaries naton nga nag-ubra ini sa aton nga declogging measures diri sa aton Iloilo City. Ang total naton nga nabaton sa aton nga mga workers is 450 per day for a total of 6,750 pesos na nila nga baton sa 15 days work program nga ginubra nila sa aton nga kaupod nga ang aton nga City Engineer's Office. Pinaagi sa sini nga programa, ginpasigurado man ni Mayor Jerry Treñas nga matinluan ang areas nga masami nagabaha, ilabi pa nga tag-ulula na. Kag mapadayon man ang Tree Park Network Project, proyekto nga ginpangunahan ni Mayor Treñas para mapasigurado nga tayuyon ang pagpananom sang mga kahoy kag mangroves sa syudad. Ang instruction sa aton ni Mayor Jerry P. Treñas was to make sure no nga ang aton nga mga low-lying areas, ang mga prone sa baha nga areas, bululigan naton nga matinlo ang mga sewages, matinlo naton ang mga floodway areas para i-make sure nga hindi gid mag-suffer directly every time nga magsaka ang tubig sa aton. So we understand no nga kita sa low-lying areas, so constantly may ara gid kita efforts to declog our sewage and to make sure nga hindi ini siya maging balayan sang dengue nga kabay pa nga hindi matabo diri sa Iloilo City. Gin-assign man ang iban nga workers sa mga merkado. Agud magbulig man sa pagpaninlo sang palibot, kaupod ang City Engineer's Office. Sa masunod nga semana, lauman pagid ang madason nga batch sang tupad program sa syudad. Ang next naton nga tupad program pagasugudan naman ini sa hopefully next week no makatapos na namon validate ang tanan nga mga workers naton. Ang aton nga tupad workers ginakuha tani sila sa 180 ka mga barangays diri sa Iloilo City. Wala kita sang may pinilian kundi tanan-tanan gina-offer ta ini sa aton nga mga barangays nga willing to work and sila ang mga displaced workers or mga seasonal workers nga mga medyo affected sang COVID-19 nga dapat bululigan. Amo ni ang initially nga gina-target gid naton nga dapat hatagan sang bulig kag ang aton ni nga 900 plus workers no nga magasugod hopefully next week, sila naman ipag-assign taliwat sa mga additional areas nga na-identify ni city engineers nga kinahanglan bululigan sang manpower para at least ma-maintain ang cleanliness ang palibot, especially nga medyo gataas ang cases na naman naton sang COVID-19. Subong nga tuig, masubra sa 10,000 workers ang naproseso para sa tupad program. Nangin madinalagon ang soft opening sang Coy Lagun sa La Paz Plaza sang nagligad nga semana. Gilayon ini nga ginbisita sa mga pumuluyo nga maluyag makalagaw kag makita ang mga isda. Apang isa ka netizen ang nagpalabot sang iya kabalaka matapos makita ang pila ka mga kabataan nga nagtampisaw sa Coy Pond. Suno kay Mayor Jerry Treñas, para sa kaatagan sang tanan, kabahin sang disenyo sang Coy Lagun ang pagtampisaw sa manubo nga porsyon sang tubig para sa feeding o kung pagpakaon sang mga isda. Actually, that is really part of the feature. Makaubog ka ito kag makafeed sa mga koy, no? Muna siling nilalampisaw wala ito. Muna, hindi lang nada, may isa pa ginato sa pihak. May portion na to kita mo kundi ara sa babaw dito may ara nga manaog kada. Yung iba na tira sila ma-feed kada ng portion. Para masiguro nga ma-maintain na ang proyekto, may ipahamta nga bantay ang lokal nga panguluhan. Isa man ka consultant ang magabulig sa syudad para mapatahong pa ang Coy Lagun. May ara kita apat ka tao
Nga ibutang tada para at the same time gabantay da kag i-train para mag-manage ang fund. Kaya soon we will have more boy there. Second, may aragin kita consultant kinuha si Mr. Albert Oybongko nga daw expert na yan sa boy. No? So, parang kung ihatag na sa aton, sige-sige na lang. Nangayo man ko din sa iban ng mga Ilonggo ba, kasi may mga boy sila pala. Hindi ko bisan hindi man first class din na boy, basta may lagan-lagan na kasi may malipay ang mga kabataan kung sino pa na makanto. Nahibaluan, partnership sang Iloilo City Government kag sang Global Business Power ang proyekto kag gintala na ang grand opening sa bulan sang Desyembre. Lauman nga mapatahumpa ang La Paz Plaza bangod sang dugang nga proyekto nga himuon sa lugar. May butterfly garden pa na nga i-construct ang Red Sea sa babaw sang atong detention tank. Pinatapos lang ang detention tank. Panawagan man sang alkalde sa publiko, halungan ang bago nga atraksyon sang syudad para mas madamo nga pumuluyo ang maka-enjoy. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.